Okay, this time, sa katapusan ng pagambahon, ni kagrupong Francisco Guillermo, atong official nga gitarista. Okay, para gid sa... Okay, sa mahilig o sa nagapalangga sa babae nga si Rufa. Lapakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Ginatambi ako gali na sa White House, si Toto Pulding, Inday Bilin, si Janice. Okay. Kagang iyada kabataan nga ari di kayo na nagatamu mano. Si Gilian, sa Kaimon, sa kay ni Kigarinek. Happy New Year, landa sa inyo. Paglakad ko sa Manila, nakakita ko babae, maputi laba buhok, mapinusupa. Ako ang nagulat, pagkatupang iyabalay abaw, perti kalibay. Ako ang natingala, kay bisan lipat siya daw hindi madula sa akon mata. Kaya ang kurtis ang lawas siya ayabaw, daw gitara. Dako buli gamay ang hawak ya, kanami gitulukon sang iya kurba. Akon siya ginpangilala, ang iya galing nga ngalan, amo si Rupa. Natingala, kay bisan lipat siya daw hindi madula sa akon mata. Kaya ang kurtis ang lawas siya ayabaw, daw gitara. Dako ulit gamay ang hawak ya, kanami gitulokon sang iya kurba. Akon siya ginpangilala, ang iya galing nga ngalan, amo si Rupa. Si Rupa, anak galis ang milyonarya. Si Rupa, bisan lipat kay damo kwarta. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Guillermo. Okay, nag-ulat-ulat ako kung ng punta sa grupo. Pero may gali kay damo sa kwarta, no? So, bisa naman ang tsura niya.
Sa bagay, ang hambal nila kuno, beauty is depend upon the eye of the beholder. No, matay lang ang problema, pero ang courting niya, kaya ang courting niya perfect, no, tabunan lang na isang gamay ulo na. Matay. Hindi na makita, pati joke So, wala sang perfecto sa kalibutan, bisan mga artista. Sa ilan ng mga lawas, siling modo kompleto. Kasi may mga sa likod sila sang lawas niya, may gamay man sa kasaypanan. So muna, so importante sa kalibutan, siyempre batasan. Kag mas marami to si Rupa, kay may kwarta. No, kaya ang galing problema, ang kwarta yaway nakabulik, kaya wala mapabulong ang iyang batsli. Kaya galing kaya basta inborn, daw hindi gid man na mabulungan, no? So amot ko madala sa eye transplant. Ang problema kung wala may madunit sang mata. Pero importante, nga mabuot ng sirupan, no? Kag siyempre damo sang kwarta. Okay, from Selfie Mayor mo, happy kami sir nga okay na siya si tatay mayo na iyakadlaw. Ay nakadlaw niya. Okay, nanugid siya sa natabo sa yan, no? So, thank you good sir sa imo harana live, nakalingaw-lingaw sila. Okay, magaling isa kapagi.